Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:07 mayong aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas sa malabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Art tay hupon, ini sa Aksyon Brian Morden talos nga magpangalagad sa inyo Tob las 9:15 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Oktubre 6, 2020. Aksyon Hotline. Ang pagpahunomdom naton subong adlaw nagapabilin gihapon sa General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod, samtang ang Negros Occidental na paidalom sa gihapon sa Modified General Community Quarantine sining padayon naton nga pakig-away sa kay COVID-19. Aksyon Hotline. Please lang sa mga utod naton mga kaaksyon, paki-follow lang sa mga restrictions, paki-follow lang sa mga health protocols para sa benepisyo naton tanan-tanan. Aksyon Hotline. Ano ba lang mga balita nga dapat naton tutukan sa aton nga pagpangalagad sining aga mga kaaksyon? Aksyon Hotline. Sa balita ya sa nasyonal subong nga adlaw kay na nag-umpisa las 12:01. Liwat nga nagsaka ang presyo sa gatong, no? Garo na batyagan sa mga petroleum company nga daw sinako-sako naman ang pagwa sang salakyan, pribado man o kon pampubliko, kay halos daw ara sa mayon nga sitwasyon na ang Pilipinas sa aton sini pagpulo panilag at nagpasaka man sila presyo nila. Aksyon Hotline. Ang gasolina nagpasaka sang 10 sentimos kada litro. Ang kerosene naman niya 20 sentimos, samtang wala sang may paggiho sa litro naman sang diesel. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita sa national mga kaaksyon, masubo ini nga balita para iya sa mga empleyado sa Philippine Airlines mga kaaksyon o kon PAL, eroplano. 35% sa ila sining nga empleyado ang igabuhin bangod sining ginatawag naton pigado ang income. Kay way isang mga madamo nga flights mga kaaksyon sa sining nga mga tinion. Aksyon Hotline. Voluntary or involuntary ang tawag sini measures ang ginapalayag sang ila sining nga management makaksyon before mag-end ining tuig sang 2020. Aksyon Hotline. Ang kalabanan nga apektado da ang mga tawo nga ara gid sa dalom boka subo, no? Imagine mo na ang madako nga negosyo mismo natandog bangod sining COVID-19. Way kagwanta, how much more ang mga magulogagmay nga mga negosyo. Aksyon Hotline. Samtang ang iban nga balita sa national, si PNP Chief Carmelo Kaskulan nagligad to report naton isa ka pulis sa kada barangay. Subong ginliwat niya duhaon na gid ka mga pulis i-assigned sa mga barangay. Aksyon Hotline. Mangin kaupod sang duha ka pulis ang mga barangay tanod. Tinutoyo sini nga mapatuman gid ang peace and order situation sang barangay. Plus mga kaaksyon sa ginatawag naton pagbulig sa mga contact tracing bangod siring pandemya. Kag ti sa Pilipinas daan we have 42,000 barangays. Pertis pagkadamo pamangkot diri
masarangan ayhan sa kadamuon sang pulis. Action Hotline. Kay ang ratio sang pulis subong 1:800 to 1,000 person. Ti paano mo na karon anon man? 2 man kadyutay. Maybe guro dugangan kag dugangan tang pulista, no? Amo ni gurong maayo nga solusyon dira nga hire kita. Action Hotline. So far, ang Pungsod Pilipinas subong nga naga-amat-amat nubo ang numero sang COVID-19 cases pero kuway nga parehos mayara adlaw nga taas, mayara man adlaw nga nagapanubo man siya. Action Hotline. Sige, ang mga balita ya diri sa Bacolod mga kaaksyon, si City Administrator M. Ang kag Mayor Bing Leonardia naghingyo, nagpangayo sang bulig gikan sa National Interagency Task Force ang dugang nga doktor kag mga nurses diri sa aton para mabuligan pagid nga mapanubo ang si COVID-19. Action Hotline. And i-explikar tanay karon kung may time ta liwat ining backtrack o kon Bacolod contact tracing mga kaaksyon. Kay do amuning dako nga palamangkutanon karon sa Bacolod di kag Negros Occidental kay kadamo sa nagareklamo sining iba na kulbaan nga basi hindi sila bala makasulod sa mga malls, mga markets, mga small businesses abi kun way sila sang QR code. Action Hotline. Pero sa nambal na last night ginpalayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi ini siya mandatory, no? Hindi ini siya mandatory pero inang ginatawag naton mga kaaksyon, ano ba lang epekto sini sa mga negosyante, no? Diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Action Hotline. Kay kinanglan ang mga businesses action doors, kinanglan ang mga businesses naton kuan man sila makabutang man siring nasambit yang QR code nga ini para pagsulod sang mga customer ma-check nila, no? Pero kadamo sa mga palamangkutanon, ano bala ang epekto sini sa mga negosyante? Action Hotline. Kag ayhan makabulig an ini sa contact tracing nga ginatawag, no? Kay ti inang may ara sa mga mga eksperto man kag may ideya man nga medyo hulo-hassle ini siya gamay kon lang tawon tagid. Kaya like for example sa mga dagko nga malls abi, paano ini ma-contact trace abi gid man mga kaaksyon, no? Action Hotline. Unahon ko lang ni kay si Sir Frank Carbon sang MBCCI medyo masako. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Sir Frank Carbon. Sir, good morning. Oo. Bye, mayong aga. Aha, salamat gid sir sa imong time. Una sir, anong ideya nimo ni sir sang backtrack o kon Bacolod contact tracing nga obra nga ordinance diri ining ordinance number 941. Ano blang epekto ini sa mga negosyo diri sa syudad sa Bacolod sir? Una-una gid daw laban ang amon pamangkot sini sing amon na balaan, no? Aha. Diba, wala yung distraction sa amon sa mga negosyante. That's why kahapon na nawagig kami kay Vice Mayor Ilse kung mga yung clarification. Siling naman, hindi ko mo mag-worry kay daw ihingyo nila nga implementation sila in paisol anay mga November Aha. para ang mga pamangkotanon, ang mga negosyante, kung tumaloyo man, masabatanan, pag kinanglan i-adjust o i-revise anay para it will be easier, no, labi na gid sa mga negosyo, no, anong bakal negosyo, nga hapos lamang iti subong ginawa na mong abre, kung ining sistema magabuhin sa amon customer. Kasi nga amon example, alin ka to sa kabangkala, nagkabakulod ka kay mabakal sa piyesta sa salakyan mo. Aha. Oo. No? Pag amot hindi ka gali kasulod, kung basi amon sa inspekto, tiyamak mo ng gasto mo. Yes. Gasto ka sa customer. Ang gusto, ang bintas ang isa to para spare parts store na buhinan pa. Aha. Aha. But anyways, ni Vice niya daw pwede ang customer nga kung siya magtawag daw electronic logbook malang ni sumo may logbook pero ling manual, no, may Yes. logbook. Aha. Tingnan this is only an electronic logbook, so I think daw may option ang customer kung wala kaya QR code malista kaya pon manual, no. So
sulod ka mangyapon sa establishment. Oo. Daw something like that, especially kung ato ka sa Guabla, na way ka man kapalos ni Ria pag abot mo sa Guabla. Balan mo ang atong nga customer mo sa Bacolod, pag pinagay ko nadlaw. Mhm. Almost 30, kita buot pa kisa 40%. Halina sa Guab, dirita na pag-umpra, rest and recreation, no? Kung may klase, eskwela, hospital, bangko, everything. Dako na di kong gabi, kung adlaw ang atong day population, dako dugang kayo. So, bayan. So, tanan na sila, nagagato. Dakuan, tikinan pa puson sa pila, kaya atong tinutuyo subong, while nagalibo ang atong COVID, no, nga active cases, dapat ang atong negosyo magamat ng pabre para nga ara naman ang jobs kag livelihood. So, kung papuson pa sa atong customer at kapag sulod sa establishment. Si Mayo ang ni Vice Mayor nga i-delay din anay kag kantuon gid kung paano ka makapos ang pag-implementar sa isang backtrack. In short, sir, daw kadako sang disbintaha sa hanay sa mga negosyante ining QR code nga luyag ipatuman gilayon diri sa Bacolod, sir. Sa amon nga timpo kay daw hindi way ka pangita ko gani isang city ordinance na kay basahon ko kang implementing ko. Yan kay gani kilabot pa sa amo. No? Sa kung sa tubong sa nabalaan nga mon kaya mo na, daw, malumudlay ka magsulod. May harap bagas ka nga hindi ka sulod sa mall kung why ka QR code. Yes. Do may ara kuno sa isa ka establishmento nga daw ginagpatuman sila gilayon sini Sir Frank ano na lang karon man. Siya iya nga bintay, ginawa mo na nga pamaypay sa customer, no? Ginapalawig na mong gani ang business hours namon. Tungod sa may curfew ko talas, isa tila lang na mo na abri na lang aga-aga. No? Ang business hours namon, ginapalawig namon ang everything. Nag-delivery na lang kami para madugangan ang imo nga mga binta sa stores mo. Deliver na lang mga restaurants. Hindi lang restaurant. Everything subong pwede na delivery. Dugay-dugay ang imo na spare part. Ako nga bakal ko sa kinunganon sa instruction sa Manila. So meaning, sir, I'm sorry, sir, meaning, sir, ginhimo ini nga ordinance nga ang concern dire ang mga customer kag ang mga negosyante, meaning ang mga negosyante wala ideya sinisang tuled gile. Diri ko subong nabalaan sa imo statement, sir. Wala discussion o consultation. Yun na lang. No? Kaya pagwa da yun. That's why nga gusto si Vice Mayor Singera, dali lang i-delay ta ng implementation November. Kay ma-consult. Pag sila mismo i-review man, especially mga IT expert siguro. Ang silong sa akong bata, nga kaintindihan, siguro ilan ng MBPS, di mo ko gani kaintindihan daw server, siguro 5 MBPS na. Yan, queuing gabi, nga kung magkuhan gani, gauntak sila kung kulat ka, makiyo ka. Actually, ang initials na diri, sir, nabutang dira mo, no? Ang isa ka establishmento, kung wala pa sila naka-preparar, why sila like for example, ang customer ay isang Android phone, no? Why man siya naka-provide gidya sa ginatawag naton nga QR code, dapat may ara sila login book gyapon da. Sir mo, hindi madula na kahit para kasulod lagi ang customer, hindi pwede nga ipungan mo ang liberties ng tao nga mamakal da, sir mo, di ba? Tama. So, duwang option sang store kag customer, either electronic na logbook, ining QR code electronic mo. Kaya manual logbook, anay. Oo. Sa nga mga bottlaruan, so most likely, siguro, duwa ining buhaton tama. Electronic logbook, okay. Ako, gusto ko man ganing hindi magka-football pen kung notebook. So, kasi damo-damo na tao nang nagka-football pen. Yes. Na may nakalang imo sa imo bla cellphone, para lang imo nga QR code, i-taplak mo to sa reader, may reader. Do i-connect ba lang ni siya dayon mo, tapos magwa dang pangalan mo, i-transfer ni siya. Electronic logbook. Electronic lang ang logbook. Electronic banking man. Amo mala na tani siya mo, no?
So galing tayo mo na. Kay tanan-tanan, di man kay hindi pa sini kapi nagid kung mga senior citizen way mga sapak na ito. Aha. So diri sa Bacolod, sir, may mga negosyante na man, may mga malls sa tadiri or mga small businesses abi naka-provide or may prepara na, ano tawag sila, may ara na ni sinisubong, sir, sa imo paghibalo? Ang iban may ara na. Oo. Pero daw hindi pa gid sila instructo. Aha. Okay, hindi man tanan naka-register na mo. Kabudlay nga na mag-register sa buong. Ya queuing ro ba sila dako bla da mong register si Aha. ang server gamay or MVP something siya nga nako. Mm. So makyu pa da dai. Yes, correct na. Kaya damo gid man tod nga reklamo sini nga matinion hindi lang sa kunsino bisan sa mga upod na mo diga try man kami nga makasulod pero tiga loading lang siya, no? So ano sir ang inyong ginayo sir sa kay Vice Elced, sir, again sir? Kaya na niya i-review ta ni November na lang ni in full implementation. Oo, kag basic kinanglan may consultation man sa inyo o kung kamo mismo kapanawag man da sa may whoever sining nag-design sinidi, no? Oh. Nang mo kami kung ano ang gusto sini, no? Aha. Oo, kag ilang taon ini, especially ini criminal na siya si Botimita. Wala bot na may mahal penalty kaya mag-priso. Terrible nga ordinance ni Katmans ni. May criminal na din siya. Okay, may ara to daw first offense to 1,000, second to 5, ang third 5,000 plus mapriso kay may 6 months and more, da? Itong pagkakadlaw ang sobra naman ni yung criminal kung nandiyan sa ordinance nga klase no ba? Aha. Criminal Bauti tani kung may Manila ko no ah. Kung may proper consultation galini at least ang mga negosyante diri nakapalayag man sa ilang side kag nakapreparar gid sang husto. Sir, galing kita mo na ikaw mismo nag-mention nga kibot man kamo ani may backtrack the ordinance na. Backtrack na. Mismo kami nga negosyante, nakasuggest kami. Yes. Club na siyang lagpo, especially lagpo ng negosyante, ng restaurant na lagpo, bangko, ang mga hotel. Yes. May IT department din na sila yan. Kahit hindi na sila yan. Manabuligan pa nila on the technical or the IT side. Isa pa gina, may mga pamangkot nga ni sir, like for example, labi sa SM or sa Ayala, ano mga lagko nga mall sa di Robinsons. Kon magsulod ka da, may ara bisa nag-positive dira ang pila ka bilog, paano matrace to ang nakatupad niya man? Damo na nga sitwasyon. Okay, dira pagsulod nyo sa mall. Nagpamangkot naman. Nagpamangkot na. Number 2 na nagpamangkot. Pero nakomplikar kita. Among ka ng sunod. Imagine mo. Yung useful na isa. Di na lang, sige na lang din. Okay na lang na. Ang kapante nga mapapos lang. Ang pag-implementar nila nga ang among negosyo, hindi mapudlayan. Kaya ginawa na namon nga abre. Ginawa na namon. So, ililik mo pa kayo, no? Si Mr. Saiko sa kapalan, makanto din, hindi siya kasulod. Grabe, no? Grabe ito, no? Anyways, at least this morning, ang mga negosyante, subong may pangabay ka, sir, sa mga negosyante, nga hindi lang itamaan mag-stricto, kayo may-ari nag-chat di sa ato, no? May isa ka store. Kabalo sila nga ay aragda po ng ilang kwan, nga manual logbook. Bulpin kag kuan gyapon ang sismong sulod. Ara tanan. Kay ang nigo yan di gapamay pa ganina karon nga ara sa pertano sulod mo matungga. May ara isa ka store sir ginapabalo sa aton di ko lang gid pag-mention ini nga naga-implementar sini by October 8 kuno dapat ya may mga QR code na gid magsulod sa ila ti paano naman. Iya na, depende na siya kung implementar ya todo, pero ang sundad niya, kanabalaan na, hindi anay, Oktubre na lang. It will leave sa imo negosyo. Tingnan Grabe ito. Tapos na yan, pagkulod. Ginawa, napamay ito, kung pwede lang mabutang kami tao sa sidewalk, mamay pa rin ang customer, mamay pa rin lang kami. Nakotod si Sir Frank, dali, nagid lang balikan ta lang, no? Action Hotline! Kadamo yasang nagapamangkot gidri sa ato no problematic gidya katama ini mo no ining contact tracing ini mga kaksyon solito naton hindi ini siya mandatory magambal kita hindi mandatory hindi ka gina-obliged dira nga maggamit gid sini pero as long kung pwede malang maka-provide ka mas maayo pa gid kiti do kahapos malang sini mga makaparehistro kami Canada kon wala lang gid
tuman nga loading bla sa imo sining application dira. Action Hotline. Amo man ang sina mo kay para mabalaan nga gwa sulod damo sa nagareklamo. Anyway, sir, anong amo ni hulat? Es lang ko nga app sa telepono mo na. Hindi ka sunod. Go ahead. Sorry? Go ahead, sige. Yes, sir. Amo to, sir. So, ang imo liwat, sir, pangabar sa mga negosyante again diri sa Bacolod, sa mga customer nato ng iban do hadlok na magadto sa malls kag sa mga inablang masulod kag sa building, iban kun diri ka lang sa kilid-kilid do okay lang do, ang iban natahap naman. Anong pangabay mo bi sa mga negosyante ta sa Bacolod, sir, do kadamo gid reklamo subong? Ang among sulano na ito is no implementation this October. Let's wait mga November, klaro na itanan. So, logbook lang manual logbook lang siyang gasulod na customer, no? Oo, ang gamito nila, kagbukan nilang ga alcohol, May iban, di sana hadlok magkapot siyang bullpen. Yes, Kita oo. siya bullpen. So, be sure nga sa imo na lang isa nga may logbook pa bullpen, butang ilang ga alcohol. Karang tao lang makapang alcohol man, no? E di na mo ga kapot siyang logbook mo kag bullpen. But, do not ipalimit anay tungkol sa QR code ba kinanglanon mo para kinanglanon mo customer nga so may binta ka di ba si makadugang ka empleyado kay kinanglanon to subong gid trabaho no yes. Kag ang mga livelihood ang mga tao nga deliver sa mga isda kung restaurant ka utan sila na livelihood kimpra na nila to sa kanlaon sa mga food panaog na sa imo, no? Yung nga bulig man, no? Isda, manong isda, ga-deliver na isda sa mga restaurant. Ako, so hindi kita pag-limit kay what we want now is job creation. Siling na chinpo, job generation kag livelihood. Hindi kita na ipagtunggit. So, until kita man ni kung ni Vice Mayor Elset, kay negosyante mo na, sa palo na siya, hindi na siya sa amon na si Boston. Yes, amo gina. No? Pero sir, nakabalik-balik na gima negosyo ta, halin sa October 1, hasta subong, no? Okay na, no? Nakakuan-kuan na, di ba? Kung sa tao pa, daw, baby, anay, gatikang-tikang, hinay-hinay, kaya inabalansi mo. Kaya okay, ikaw, gambal ka to sa pal. Ang pal, nga ang mabuhin siya na empleyado. Kaya ginabalansi yan naman ang iya nga binta versus ang iya to. Yes, no? yes, oo. Kaya amo man ang amon, mas ang pal ganin mo batya, nga damo na, no? Dalo mangyabol ka kami pati amo na ginabalansi ang amon kung ano, kadako ang amon binta. Day-to-day sa ang amon. Nga, pag nantaw ang Castro, sinalang Castro pa, positive to get everyday, laban get ang Castro, isang kadwa mo. Correct. No? Nantaw everyday, why na, so ano ito, kuhan kami, no? Tapos bulan na kami tanaw sa amon nga Castro statement. So, everyday. Sila ang tungwa ng kwarta, silang nagsulod. Na subong kuhan tao. Kaya para, kinanglan, kaya para nga kabalo kami, nga kinanglan makayaw man kami. Ang empleyado kay kundamo ang umura siya mo kami nagkita. Correct gina. Sige. With that, sir, salamat gid sa mga time sining nga aga, no? Bululigan tani nga mapahangop dugang sa publiko kadamo. Tayo ko sana gilang very important. Yes, sir. Yes, sir. Subong nga chimpo nga amat-amat na panahon ang aton COVID, ibensyo mo mangganin na. Which ngayon, ang atong syudad daw in place ng iyang containment na program, how to contain, how to lessen the spread. So, ang unos or ang responsibilidad subong sa pagtapna sa spread kag eventually pagkadula pari na sa tao sa atong sa komunidad. So, hindi na sa syudad. Kinanglan, we will see to it ng atong pamilya kag kita hindi will not get infected. Kinanglan social distancing kung pwede duwa ka metro mo ada duwa ka metro, no? Oo, so paano? So is the responsibility now is in the community. Hindi sa na pag-isalig sa gobyerno, no? Kita na protektanan ta ng aton lawas ug ng aton pamilya. So amo nang kayo ginamon sa buong, no? Ang onos or is not anymore ang local government. Kari na sa aton nga tao na hindi kita ma-infectar. Kaya ang syudad yan, kung ma-infectar ka, isolate ka mo lang kada kabulbon. So, yes, correct na. So, importante nga hindi kaya ma-infectar, Bri, no? Yes, correct. Pamilya mo. Kag kuro ang mga sa management sa mga negosyo, guro, dapat stricto man sila sa mga customer nila. Di man na magpinangaki, guro, customer kung strictohon, tas lang ang mag-adjust da sang ila sa distansya, sira, no?
Kaya mo na, Oh. ginabuinan namon kung restaurant ka, nabuinan lamisa mo, natunga lang kung nangimo sa normal nga timpo, pulo, nimo lang 5. Oh, grabe no, kadako gid sang Sa disbintaha. lamisa, Aha. 5 gid. Buhin gid ka. Sige. With that, sir, salamat. Good morning, kag mabuhay ka, sir. Thank you, good sir. Thank you, Bryce. Salamat man. Yes, sir. Action Hotline. Sir Frank Carbon, mga kaaksyon sang MBCCI. Sahanay sa mga negosyante diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Bisan ako nakibot man ko gani sining backtrack ini kay nagtuhaw malang ini siya without any consultation. Ang consultation nga word subong gin-mention ko nga wala. Gikan mismo kay Sir Frank Carbon. So tani nakahatag kami mga suggestions, dira kahatag kami sang kun pwede pagid nga himuon sa mga negosyante kay mas may ideya ang negosyante kung paano nila halungan ang ila sini nga mga customer. Action Hotline. May ara pa ni isang kwan ganiyo, may time or date pa nga until when na lang nga maka-rehistro ikaw sining QR code nga ini. Tema ko mo na nga gatiyog-tiyog malani ganiyo. Pagkatapos ang ila to nga suggestion man lang ligan interview naton kay Konsehal Lady Gles Gonzales nga magkadto sa mga internet cafe kag magkwan ka to, magpa-print ka to. Action Hotline. Igo naton matukiban, nalipat man kung magpamangkot kung mandatory kung hindi mo. Hindi gin man gali gina-obligar gina. Pero kung may time ka, kag kung pwede man lang for your safety man kag sa imo mga cellphone mo malang ni i-download dira, libre man lang niti, kuha lang kamo, himo lang kamo na sang QR code na. Action Hotline. Amo malang na mo, pero actually, iba nga ginapamangkot diri ang privacy sang tawo. So, si Madam Gonzales mismo, nag-hands up, diri nga hindi siya makasabat kon ano, pero nagpasalig siya nga kon ang ngalan nga nasulod dira, hindi gid man dapat magkabalaka, no? Hindi magkabalaka, pero kadamo sa mga maalam, may mga ara gani pulis pamangkot ang privacy ta sini, ang mga doktor, may ara sang ibang nga mga professionals nga nagahambal ba si madisgrasya ta sini. Action Hotline. Amo nang kinanglan naton dugang nga information i-lay down naton to the public kag sa mga users sini para hindi man ta ayawan ka kritisar kung sino man kung anon dapat timuon sini. Action Hotline. Amo walang kontani naka simple amo ariyo may taga Himamaylan o kung Kastiliana naga-chat di siya makadto ko tani Bacolod Action Bri. Siya makadto ko sa amo ni nga mall. So galing kay ti way pa ko QR code basi hindi ko kasulod. Damo na blati kita mo na. Ay ini sila nga mga tawo kon si Sir Frank Carbot pa 30 to 40 to 50% nga mga nagapamakal sa Bacolod Action Oliver. Halin niya sa gwa sa Bacolod. Action Hotline. Tikon pagabot nila diri hindi sila kasulod, puli sila ya tuhoy-hoy abaga nila ti kanugon sang panahon, kanugon sang ila siri nga pagpakadto pakare. Kapos inang way malas na madala pa uli. To damo na nga sitwasyon bla. Action Hotline. So at least namat-amat tani pensindi sa publiko. Sa mga negosyante naman sa mga establishmento diri sa Bacolod, please lang. Hindi man kamo magpatama ka stricto man gilayon Action Hotline. Kay nga may ara sang nagasugid na diri nga hindi ka kasulod iya kon wala ka sang QR code mamakal kon tani ni. Papirmaha. Pasulatan nyo lang na may logbook kamo da. Pangasulatan nyo ng pangalan nila. At least may pilian sila QR code o kon sa logbook mga ka-best friends. Mga ka-aksyon. Action Hotline. So amo na ang dapat naton nga himo. Hindi ta mangin tamaan ka stricto kay kabalo pala riho malanta subong Action Oliver nga naga-problema sa kugulingon ta. Action Hotline. Amo man na ka simple. May naga-inform nga sa aton diyo nga pagdihon sinina no first reading lang. First reading lang pagkatapos inang duro diretso na dayon ginbakit na niya. First reading lang wala na kuha na mga hiring-hiring Second and third why na pasar dayon. Action Hotline. Kenshin di kita sa emerhensya nga paagi I mean nga situation, emergency mo, no? Pero dapat i-consult yung publiko gid maybe siguro kay nga duha ka parties diri ang apektado, manugbakal kag ang ginabaklan. Action Hotline. Kung isa ka libog kita ni kay pinaka ginahimo sa ngaton sining mga opisyales labi na gid sa konseho, sa mga barangay officials dato magpasar kita sang ordinance o kon resolutions. Ang first reading Action Oliver, presentation pa lang na mo, i-present mo ang imo sining ordinance. Amo ning ordinance ko bla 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 bla. Sige. First reading ina. Action Hotline.
Second reading, dira na dibatihan. Pagdason nga sesyon, dibatihan tani ano ba lang ang pros and cons, diri ano ba ni ang na may rebuttal da, may mga interpellation nga matabo, dira tanan nga mga palamangkutanon. Second reading, ina. Next nga sesyon, ina kung saan o naman natalana, liwat. Ang third reading, dira na ang binutuhay kon pasado o kon hindi. Action Hotline. Amo man nataning ginahimo, tatso di tapagpadasigon nga ang epekto sala. Action Hotline. Ang hindi giman 100% kasala ko ding epekto, nagasala-sala ang publiko, anong dapat nga himuon, kulo QR code na rito, pero kadamo, iyo sang sagi reklamo, bisan ng upod, gudispiak nga istasyon tupad namon diyo, sa FM namon, gapalibog siya paano, kuan gapon, kay gatiyog-tiyog lang. Action Hotline. Oh, ti amo sina. Now next time guro medyo iplastar tagid turod-todo anay. Salamat gid sa naga-inform diri sa aton. Why naman tayo nagatandog sinang mga kwan kuntani mo paano pasaron ini mo na kiti kabalo naman kita mga maalam ini mga konsihalis nato nya diri sa syudad sa Bacolod. Ini man basta-basta nga nagkonsihal lang ay simple lang hibaluan nila. Action Hotline. Kabalo gini sila taran-taran mga kaksyon. Nakabalo gini sila taran-taran pero ti may sometimes may kagatabo pa nga kaangay sini. Las 6:30 kon las 8:36. Action Hotline. Pagbalik naton karon mga ka-aksyon, kanamo pa kita concern nga dapat ipabalo sa inyo this morning sa aton sining pagpangalagad. Standby lang kamo dira. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita
serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saysay anong kailangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una na bati. Alas 8:54 pabalik sa aton sini nga pagpangalagad. Mayong agala makaksyon sa aton sini nga mga kauturan nga monitor halin sa kay 0919 Action Bry paki-greet lang happy birthday sa amon yu unika iha si Angel Joy Almida sa La Carlota. Thank you and God bless. Sige, happy birthday lang da, no? Si halin naman niya kay 1426 Action Bry bilyones ang gastuhon sang National ID System. Ipaiway na lang na ibakal bugas hatag sa pigado hindi pa lapas sa kinamatarong sang tawo. Gasto ginatod. Halin sa kay 5338 good morning Action Bry. Happy 3rd birthday sa kay Toto Maybrek. Gray, Nick Dow, Makiling. God bless. Salamat gidrasinya. Sige. And good day, 3 major market in Bacolod, Libertad Central Market, Burgos, mandatory for massive poll testing. Continue on Saturday, City Administrator, dalagid lang, Ang said, if vendors refuse for swab test kuno, no place for them inside the market. Last Saturday, 3 Market Vendors Association protest against LGU's mandatory dangerous swab test. Vendors also oppose at expose utod buka nami pwede tani makwan pwede tani ma-interview ni utod kita man kalawig sa imukwan kanami tani isang statement mo ka-scan ko nabi me basi pwede ka di ka tawag sa mo interview to sa imo abe and may aga lang sa naga-monitor subong halin sa Carlito Dayap Araman Corey Vidaha salamat gid sa pag-monitor sa Kuwait Ma Earl Araman Heaven Rian Montisa salamat gid Ziti Alunan Lucia Banjola Atiliano
Salamat gid sa pag-monitor. Mayor Statoy Palma, si Mariliel Araman, Franco Villanueva Osorio, Michelle Sayo ara naga-monitor, Vanessa Mayo, good morning. Action Brian, nagalantaw subong sa Rocky Store, Minnesota State. Wow, grabe. Kumusta? Kamuda? Miles Martyr, support small business people. Salamat. Kung wala masyado gasulod sa mall, maanga-angal gid ang mga mall owners. Sang liga danway na sila income subong mag-QR code pagid nga di kita kasulod, di gutom na gid. Dali gid lang mga kaaksyon kay kahapon may ara sang request ang Bacolod City mga kaaksyon, duga nga mga doctors, mga nurses para diri sa syudad sa Bacolod. May mga good news actually. May mga good news for Bacolod kay nagnubo na gid man ang positive cases sining COVID-19. Sa sining nga mga inadlaw halin sa 16 nagkadto sa may 10 kita action doors, no? May 10 kita kag may subong ang pinakabago na 14. Ina mayong indikasyon ina sa aton diri sa syudad sa Bacolod. Mao, apisar sining pagnubo sang cases sang COVID-19 mga kaaksyon diri sa Bacolod. Pero si City Administrator M. Ang, Executive Director sang City's Emergency Operations Center, kag si Mayor Evilio Bing Leonadia nag-request iya sa National Interagency Task Force sang duga nga mga doctors naton diri kag subong man mga nurses para sa mga hospital kay daw seryoso gihapon ang shortage sang mga ini sa mga hospitals naton diri kag mga health workers mga kaaksyon. Which is need naton ang subong daan ka problema may mga gusto magpa-hospital, ginapasa-pasa sila sa mga hospital hindi pagbatunon. Kay kulang ang aton sining mga health workers sa lokal. May ara man sang gindugang pero inang hindi pagid guro maka coop up balas ang kinahanglanon, no? Kinahanglanon diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. So nagaamat-amat nubo, no? Ang balantayan diri ang patigayon sang swab testing na naman sa mga vendors sa syudad sa Bacolod. Kiti daw medyo damo ni sila mo. Pero nagalaom kita nga pagkatapos sining swab testing nga ini, kabay pa nga puro negative ang result diri mga kaaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya subong City Administrator M. Ang. Ma'am, good morning. Morning, Action Brian. Mayong aga man sa tanan sa pagsalamati. Yes, ma'am. Salamat gi sa time. Apisar sa inyo masako nga taran nga oras. So feeling ko lang grabing trabaho ninyo. So, ma'am, inang da nag-request ka mo additional nga mga health workers from National pakadto diri sa Bacolod. Ma'am, anong pinaka-rason pagid sini, ma'am? Yes, ang rason ka kay tungod naman og-open ang aton may Midway Referral Center na kita, which is going to serve as the emergency room siya bala Action Bright. Na hindi ma-accommodate sa mga emergency rooms sa mga hospitals. I see. Dara sila na ibutang. May doctor dara, may mga equipment, may oxygen, dextrose, mga basic na emergency equipment kag facilities dara. So kinahanglan ta doctors on a 24-hour basis, nurses, plus of course i-supplement sa mga private hospitals pagid. So i-augment naton sa mga private hospitals. Okay. Ang dalon din ma'am sa amon nga lugar mga mild lang o kon daw severe na ipadalagid sila sa hospital mild, ipadalagid sila sa hospital kung mag-severe na, moderate to severe. Basically mild symptoms ang i-accommodate dira. Mga pila gini ma'am ka mga medical health workers ang kinanglanon from National, ma'am? Damo. Mga more or less 288 ka nurses din pangayo ka. And then ang kabilugan sina may anong kita ka doctors din pangayo. May radiology technician, respiratory therapist. Basically amo nang pangayo ka, but ini siyang 288 nurses
will be spread out to the different hospitals kay nagpamangkot na kami sang requirement nila, additional requirement nila para ma-operate 100% capacity ang mga dedicated na COVID. Kaya right now, ang dedicated COVID beds nila hindi maka-operate at full capacity tungod sa kulang ang nurses. Okay. So meaning ma'am, ato mga hospitals before, mga nagliligad nga mga binulan nga daw hands up sila kay inang damo ang may mga simptoma, ang iban gin pang isolate anay. So far iban way pagin makabalik-balik masyado formal ma'am. Ara man actually subong ang aton critical care utilization nagadlagan ng mga 78%. Wow, okay. So kung mag 78%, may ara pa man bakante ng mga 22%, no? And ara man na sa aton one hospital ka man kay everyday nagakuha kita sa census. So mabalaan ta kundi ini nga mga hospitals ang may ara nga vacancy, but we would like to operate them para pagit preparasyon nga hindi kita makulangan just in case there is a surge or just in case may outbreak or may clustering of cases or ang mga cases hindi damo kung damo ang naga symptom may ara kita butangan sa ila. And remember, Action Drive, yes, ma'am, ang mga hospitals pati sa Bacolod does not serve Bacolod alone. It serves all the LGUs in Negros Occidental. So, kung magtaas man ang kaso sa province, that means they will use up our facilities, ang mga hospital COVID beds and COVID rooms dito sa Bacolod. Yes. And so we need to prepare for it. May mayara kita contingency. That's why ang problema ito ang nagligad na ang mga ambulance wala isang dalaan sa mga pasyente ng mga emergency rooms kaya wala isang available. So himuon ta is pabutang kita sa midway referral and mayara pa kita step down facility. Yes. Ano naman yung step down facility? Subong mayara kita duwa ka step down facility. Ang mga halin sa hospital na kaya na pwede na mapagwa but kinanglan pa sila, for example, due to oxygenation or kinanglan pa mag-recuperate or kinanglan pa nila tapuson ng 14 days, ibutang na lang sila sa isolation facility nga step down. Kaya para nga ang room nila nga ginagamit sa hospital pwede magamit yung iba niya mas nagakinanglan. Yes, damo sina. Ma'am, pila ni ma'am ka rooms or ining referral nga gina-mention mo ma'am? 32. Amo na ni siyang dito sa Alihis ma'am so far? Yes, yes. Okay. So mayo gid no, dako nga bulig ini. Why not ma'am sa mga nurses naton hindi makapang-hire for the meantime abi do ka may term lang abi sa mga nurses diri sa local ma'am ya. Di pwede mahimo siya or anong sitwasyon? Continuous ang aton hiring, including ang DOH, nagasige man hire. Pero ang problema, kay kajutay kayo sang applicant, kaga ang iba nabaton na, nag-back out pa, kay hindi pagtugtan sang family. So, muna nga aton sa mga concern, problema. Ay, actually, no, kay nagligad doon na mention, ginman to nga bisan diri sa Negros, kag Bacolod, nagapang-hire, tiyan mo nagalin, nung ibando, may kahadlok kita ma'am siguro ang pinaka-point dira no? Yes. Ang aton City Health nagasige hiring, ang DOH nag-hire man. Pero ayawan kita panita sang applicant. May kumayara ang mga applicant once ara na sila. Tagbalaan nila nga i-assign sila sa mga COVID facility. Nag-back out pa. Purti no? Amo na yung igo sa COVID-19 bisan kinanglano ng makakwarta, makatrabaho but because of dangerous abing health nila hindi na lang bahala da mo na bi ma'am no? Yes do amo gina Pero ma'am, kumusta ang status subong sa Bacolod? Daw pila ka days na nakaligad, medyo nubo-nubo ng cases nato ma'am. Yeah, thank God. Sang the last few days nubo ang aton nga cases. Subong kahapon 16, subong adlaw 14. So gapapanaog, I hope na ma-maintain na ang mga 2-digit lang. Hindi ta maglabot sa gatos-gatos ng mga cases, na positive cases. And I need tadan sila resulta na ni sa aton contact tracing. By the way, ang naga-positive na, muna ang gina-contact trace, gina-test, kaga naga-positive.
So magambal kita 14. Ano man ang mga swabbing naton ma'am, medyo nagnubo man ang numbers every day kay nagjutay man ang nagpositive, meaning na halos naubos na napangita tanan. Daw amo sina no daw malocate na kung in a manner of speaking. Daw malocate na kundi inayon ang transmission. So ang balantayan diri ma'am kiti ang tinutuyo sang city i-locate ang tanan nga may ara sang basi asymptomatic ang idira sa mga vendors na naman balantayan tani ma'am on Saturday after that mo sinaabi. Yes. Amo na ginahimo tang surveillance testing. Para nga temprano pa may isolate dahil hindi na maglaptak, hindi magdamo ang cases. But apisar sining manubo ma'am, hindi lang kita kumpiyansa ma'am, no? Bakulod sa ma'am do kagutok, nasunaran mo man. It does not mean amo gina action bray, wala gina kahulugan nga kumo nagnubo ang aton cases subong mo pinagusto na naman kinanglan bantay kita permi diapon sa diapon ang health protocols i-observe it strictly. Kada isa sa aton should call out those who do not observe the health protocol. Kung may makita ka nga wala nagamask, nag-atubang sa imo, sinanglan call outon din na sila, ipagpaybalon, din kaga isiguraduhon din niya gina-observe. Ara sa mga damo tawo nga mga areas, sa mga swatters areas, ma'am, sad to say do kadamo gidya wala ganagamask ma'am ya, prangka gining istorya. Yes, amo ginang concern namon ever since no kay ang ginapangayo tanang bulig sa mga kapitan as a matter of fact ang dako man ang role sa mga kapitan so mga kapitan din pa bulig na monitor sa enforce sa aton mga health protocol sa ilang mga kabarangayan. And hopefully tani makabulig na no kay among ginang aton concern damo gyapon ga basketball, damo gyapon ang naga tipon-tipon. So, kag wala nagamask, wala naga-face shield, dara ginada ang possibilities ng transmission. Sige, dira lang ko anay hasta mama. Actually, damo pata pamangkot sa imo pero reserve ta ng iban karon sa mga iban pagid nga program. Ang imo liot panogyan for Bacolod ma'am and bisan pa Negros Occidental, medyo nakatulo ti bawas na kita, nakagulogin hawa na kita sang masulhay sining mga numbers nga gaginuwa subong nga nagnubo ara nata sa 2 digits sa sinimatinyon ma'am. Yeah, and ara kita sa lower na bracket ng 2 digits, yes, no? Less than 20 ang aton cases in the last 3 days. So, that's really good news on one hand, but on the other hand, hindi man ta gusto nga ang mga tao ma-complacent kag mapabaya kag mambal nga attitude tayo na naman ang kaso mapagusto kita kinanglan padayon ang pag-observe strictly enforce sang health protocols naton para nga matayuyo na ni kag ma-open up ta na gid ang ekonomiya ta. That way kung ang tanan nagahalong, ang tanan nagaandam, pwede na gid kita nga makabalik sa aton usual nga mga activities, although hindi lang ya pareho gid sin una, pero makabalik na kita sa ginatawag naton nga new normal. Kag ang new normal naga-include na sang pag strictly observe naton sa mga health protocols. I see. Ma'am, before kita mag-end, ma'am, ipalagas ko lang gamay bago ko lang interview si Sir Frank Carbon sang MBCCI. May connection ini sa backtrack la ma'am, Bacolod contact tracing, do may ara silang gamay nga gusto nila iklarohon gid ma'am anong mabulig ta sini ma'am. I think naka-schedule na ang aton nga mga IT team na mag-meet sila para maghatag sang orientation sa grupo nila ni Mr. Carbon. So ang implementation sinitani ma'am na suppose sa sini nga mga sinimana na ano ang plano si ma'am medyo extend lang siya anay for that matter. No, hindi taman na-extend kami ara na ordinance. Ordinance. So implementation will push through. Ang matabo siguro kung ang iban hindi pa ready, we can probably depende sa authors sang ordinance kasi sang guni ang panglungsod. Maybe we can have a moratorium kita anay sa implementation sang penalties, sang penalties. Pero ang mga establishments nga ready na should go ahead and really start it kay parang nautod si Tiad ang dalagi ng balikanta siya. Action Hotline! Ang kahapon statement ni Vice Mayor Esed Familiaran nga i-extend lang anay basi may aras ang amindahan. But today,
So no, kay ma'am ang kuana. Hello. Yes ma'am. Go ahead ma'am. Yes, ang aton nga contact tracing system nga ini, ang backtrack should proceed as scheduled. Kay dako ni ang bulig, dako ang sulhay sini. This will be really complementing. This will complement all our efforts sa testing, sa isolation. Ini nagalubo ang atong cases. So mas manami nagid ni siya kay mahapos nagid ang pag-trace naton sa mga possible close contacts sa positive patients. So mas dali sa pagid ma-isolate. Kaya kung balan mo, kung ma-isolate naton, hindi na dayon makalapta pa ang virus. Sa muling nami sini, kag padayonon ta lang, ang ready should implement it. Ang hindi pa ready, can still use the manual logbook. Kag siguro, ang penalty, tagaan ta lang moratorium for an additional length of time. Sige, padayonon ta niya discussion regarding sini next days, ma'am. Ano? Ma'am, salamat sa imong time. Good morning, kag mabuhay ka, ma'am. You're welcome. You're welcome. Stay safe, kita tanan. Yes, ma'am. Ikaw, madam. Thank you. City Administrator ang mga kaksyon, tiyan mo na ang sitwasyon naton sini Matinion. Apisar nga naganubo ang numero. Hambal ito do arata kay sa pinaka-nubo, pinaka-lower, gani sang digit sang number, ti ara kita sa 11 to 20, no? Do pinaka-nubo na ina nga kwan, no? Nga pinaka-nubo nga parts sang two digits mga kaksyon. Pero hindi kita magkumpiyansa, no? That's why nga tiginahimo nilang tanan ayo pagid sila sa National Interagency Task Force o kunay National IETF nga magdugang sang 288 ka mga health workers for Bacolod mga kaksyon. Ang mga nurses Action Oliver Bacolod kag Negros pagkadamo mga lisensyado na naslatanan. Pero nang ginahimo na subong ang iban, mas may na lang magtanom-tanom anay bulak sa balay sang sa mag-apply ikaw nga basi mabutang sa delikadong kabuhi mo. And that very good ibutang mo to sa ital kabuhi mo, di ka na karoon ka nurse black adlaw kung matatikan ka na. Pero mayra man nagambal nga, part na blas ang ila sining inablang daw moto nila, part sa ila sining obligation, nga bisan ano kadelikado, ba't dikas nga amo naging sudlan mo, dapat awayon mo ginaya. Tiyan bal magaro sa iba, nami sa inyo ba? Daw mo na bla, kung sa media pa, trabaho tani. Ang isa mo kuno katiil, ato na sa sementeryo, ang isa, remandi sa gwa pa bla, daw ba daw tunga na kunong kabuhi mo. Pero ang bal taman, kung pwede man lang ang do mo katiil, di magbutang ang isa sa sementeryo, nga piliton mo gid. Dapat Manila gid kita. Pero kami mga nurses tadi man, i-grab tani opportunity yo. Kay ti subong do nagkulokalma na gid man, observe lang kamuya sa proper health protocols. Kaga nga ton sa mga nurses naton, kabalo na nisla kung ano nga mga protocols sa ginahimo. Galing iban dira guro ti hindi lang gid way lang gid nagakumpiyansa. Sige, amo na no ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod kay ang Negros Occidental, I understand kahapon medyo madamo-damo sila, masobra sa 60 pa. Given ang Negros Occidental malapad-lapad 32 ayan ka kwan mo municipalities kag cities damo sila to ya. Kaya mo na ang sitwasyon mga kaaksyon. Regarding naman niya sining contact tracing nga ini, ining QR code ti ambal ni City Ad. Kabalya hindi gid pwede no. Kinahanglan ko ano ang date for implementation sini i-implement gina. Mapagwa lang tayo moratorium, mapagwa lang tayo kung ano dira ang himuon, pero hindi pwede nga ulo extend or whatsoever ti ordinance may prang kitsak-to man na mo. Damo na black pero ga contradict didto sa kwan sa statement ni Vice Mayor Elsie Familiaran nga pwede basi ayoon niya to nga i-amindahan anay para makapreparar man taran-taran. Sige. Anyway, salamat sa mga public officials naton diri sa syudad sa Bacolod nga nagahimo sa mga steps, mga tikang kung paano naton awayon ining si COVID-19 mga kaaksyon. But sometimes kindly inform the public man kag sa mga concern nga mga citizens naton, mga businesses, tanan nga mga taos palibot para hindi man kita mabulaga. Hindi man kita makibot bala. In fact, may isa ka abogado ganing nga nagatrabaho mismo sa syudad nakahambal mga ninja andi di tani pagpiliton ko do alang-alang gid man. Ina ya abogado na siya ariho amo niyo basahan niyo ni nan. Di ko lang pag-mention ngala niya kay basi matukiban na siya karon siya nano ning nagakulo kontra ni sa akon yun nano ton.
Aksyon Radio. May ngagalang kay Madam Macy Gray naga-monitor sa Sinimat Tinion. Ang oras na medyo alang-alang. Karon sa gabi, try naton nga malambot isa sa pamangkot aksyon Oliver sa mga tao subong labi na gid kun damo kwarta ang ilang sining right sang privacy nila. Ang ilang sining kasiguraduhan sa ilang negosyo, personality, etc. etc. mga kaksyon. Now, regarding sining QR code, i-check tanibi karon ang IT naton abi labi na gid ang nagadihon sini from Bacolod. Kung anotod ang ano kasigurado ang kabuhi kag ang giho sang tao nga makaparehistro dira sa QR code nga ini. Amo nang gusto naton hibalon kay isa ina sa rason kun nga iba nagaduha-duha. Nga magparehistro dira sa nano nila man kwaon ang pangalan naton, address, pating contact number, pating edad man kuton, pati kung saan ka na bata. Damo na blang sitwasyon sila mismo nagapamangkot given ang edad kwaon kay para mabalaan kung below 21 ikaw o kung taas ka pa sa 60 na kay ginaprohibit ang pagwa sila unless lang kung nagatrabaho ka. Amo na ang plamangkotanon dira baka action check ta na karon IT ha para mapakwanta niya mapasangkag ta gini nga ton sining paghatag ihibalo sa mga utod naton. I-check ta man karon may nagakumod sa akon diyo nga maestra. Pero di ko lang gid pag-mention basta diri sa Negros Occidental. May maestra nagakumod nga daw ginapa-report gid sila ya adlaw-adlaw sa ila bulothuan. Ti wala man ginhimo gani nga modular online, ginhimo gani nga digital ini ang klase sa kabataan to avoid face to face, to avoid nga si teacher hindi na sa gianay gwa sploy anya dira kana lang kag kuno nung sistema. May mga maestra nga gina-oblige everyday nga magkadto sa tagsa-tagsa nila kabulutuan iyaho. Pero bangkoton ta na basi ginahimo gid man ni o kon wala. Pero may ara ya mga bulutuan nga maestra nila makadto na lang ya kung nagapang-collect na sa mga or mag-collect na sa mga modules kag iban pa nga mga gamit sang kabataan or isla na naman for the next week nila nga sesyon. Kung iba niya kadadlaw ginapakadto kuno sa bulutuan i-check nato na biini para sa benepisyo ni sa mga manunodlo. Last 9:18. Wala na kita sa igo pang-oras sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong sa ngalan man sang regular nga anchorman Action Art Hupon. Ini si Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good morning. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action